Excited na bala ka mo kung si sino ang manging kampiyon? Siyam ka mga partisipante nga nagaling sa secondary level. Kagwalo naman sa tertiary level ang magapasakop sa 11 nga Radyo Bandera Iloilo live reporting competition. Kahapon nga adlaw, nagpatigayon sang workshop kag orientation ang Radyo Bandera Iloilo agud nga mas mahasa pagid ang mga abilidad sa mga estudyante sa pagbalita. Matapos ang mga tips nga nagaling sa mga anchorman sa nasambit ng istasyon, nagsample naman sang ilang mga abilidad sa reporting ang mga partisipante. Nagkakabalakan naman ang mga pumuluyos ng barangay na hugot sa tikrapper sa posibleng nga balatian nga ilang makuha. Sakit sa puso, sakit sa ulo, typhoid fever, iba pa, bandera pa rin. Kaya pamagit ang pagdulot sa botilya sa iyang ulo. Mayara na lang sa masobra 3 ka semana agud preparahan sa mga coaches ang paghanas sang ila partisipante agud representar ang ila tag sa kabulutuhan. Yo happy gid ako kay tungod kay sang una naga-coach ako sa mga newscasting competition, no. So gusto ko gid nga maka-train naman sang bago nga bata para nga makatukid naman sa kid-advance sa pagbalita. Manami gid kay tungod kay amoy nga paagi nga ma-expose naton ang bata sa tukib sang pagbalita kag ma-train sila ma-train bagi sila kung nga magmayo sila nga nga reporter later kung ara na sila sa ilang profession nga media reporter. Sino ngayhan ang magapauli sang 11 nga kampiyon sa patag sang pagbalita bilang field reporter sa Radyo Bandera Iloilo live reporting competition nga paghiwaton sa SM City Iloilo. Ang ini nga kahiwatan ang 11 man nga aktibidad sang Radyo Bandera Sweet FM Network sa pagpanguna sang station manager sang Radyo Bandera Iloilo nga si Kabanderang Ray Umalay. Balantayan man kung si sino nga mga hurado ang magatakos ang kapasidad kag abilidad sa mga future reporters. Kag ini naman si Kabanderang Carl Garganera nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan si Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.